palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mapalangga namon sa matag panamati karon nga adlaw basi malipat kamo Huwebes, Petsa 9, bulan sang Disyembre. Sa mga maninay kag maninoy ha, ayaw magalipat, preparar. Sa mga ihada kag ihado, preparar. Pat ini ang numero sa kalendaryo, 16 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabili pa kita nga bali 23 dias. Nagabulag sa ato ng tuig 2021, kagato naman abi-abiho na pagsunod sa bagong tuig 2022. Huwebes naman ng edisyon sa yesiring nga palatuntunan sa kinandang liwat naman aton nga maging kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga-correspondent. Sa liwat naman nila sining nga padulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sining nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sining mata kadurunggan oras sa kagabiyon ng atong sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong. Bantayan naton ang amat-amat nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. The return of the comeback, ang pagbabalik, Aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nino Bugina. Ang atong mga pagbantay sa update sa balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19, ginatutukan nina ni Aksyon ang Defensor. Opda magita sa atong sining nga mga technical partner. There is a Studio A, master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa kinanda ng inyo sinialagad, ang inyo sinigang kurman Aksyon Night Patrol Program, Lunes
hasta Sabado. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Off din nyo ako sa Lawilin. 55 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa gihapon ang aton sining lakat sa panahon sa Bacolod abnormal. Hindi gihapon nato malikawan ang pagtupa sa ulan. Dala ina sang hangin amihan. Ang angin amihan amo ni ang nagapaulan sa pila ka bahin sang pungsod sa Pilipinas, ilabi na diri sa Western Visayas, Bacolod kag Negros Occidental. So extra lang ang paghalo nga. Kaya may mga aksidente nga hindi tagid malikawan. Ilang gabi dira sa may barangay Panokoy Highway. May aksidente naman nga nagluntad. Okay lang na kung damage to property. Hindi lang damage sa mga tao nga nagasakay sa salakyan nga maaksidente. May mga bypass operation man nga nakakatabo diri sa Bacolod. Muning kampanya sang pulista pero way punaw ang mga illegalista sa droga. Muna ni ang wala untat nga bypass operation nga ginahimo sang Bacolod City Police Office. Pero may mga utod kita gyapon nga way ka hadlok nga madakpan kang mapriso. Miyan sila igro mapriso sulod silda, no? Hindi gid malikawan kung kaisa ya kwan gid ya panigalot gid lang ya pangita gid sang ideya nga makabaligya droga pero di likom si balon nila ginabaligyaan nila police pusher buyer man nga pa kuno-kuno nga kuno abi manog higop sa kag manog baka sa buwas sa barangay police. Yang drug enforcement unit sa Bacolod City Police Office led by Police Lieutenant Jobin Mogato do naka sikop naman sang 190,000 pesos nga bili sang shabu. Tuduhin nyo gid gyapon da. Miyang ka mo yung mapriso, no? Mian ka mo nga mamaskwa ka mo sa sulod silda. Mian ka mo nga mang New Year ka mo sulod silda. At ito duhin nyo illegal Kaya ang polis taya basta may information ka sulod sila i-validate. Pag positibo, strike dayan ng pulis naton. Panahor man kag droga, way punaw tawo. Ay ho, mga buhi sa Pilipino. Okay na ho, pag saka ko, di antes ko di magsaka bula sa aton station. Mga gabalantay, bula sa pasyente sa Corazon Locsin. Bawari naman di hilira sa amon dalom office. Iban, diri nagatululog sa dalom sa among waragwaga, no? Gadala na ng folding bed, iban karton, iban sako ang ginhapin sa salog nga simento para lang makaidag-idag kag makapahuway-huway kag makapiyong-piyong. Grabe gid mo ka sakit gid ka ka miserable gid sa pangabuhi sa aton nga mga nagabantay pasyentes Corazon Locsin. Okay lang na kung hindi mag-ulan, kung mag-ulan gali ati wasaa gini. Kita sila palipdan kag pasilungan. May man kaya tag-iya sang building ang security guard on duty das dalom tinchindi man ginatagaan na lang na konsiderasyon basta kung gabi para nga makalipalipod sila sa katugnawon sang panahon kag tunog blaw. Iba ni may mga edad pa nga naga iban nga pungko kakatulog
Oo, ang iban kasandig apiyong mata. Mo na siling blang akon matabo man simo do ano man batsagon bla. Tani kun laino naman tani da ang patakaran sa Corazon Locsin no. Na blang bisan isa na lang dabi mabantay da sa pasyente nila. Ang mga security guard nga naga-duty dira sa Corazon Locsin, hindi ta na sila mabasol kaya kasunod mo na sila sang mando sang chief of hospital mo ni Dr. Drilon. Julius Drilon. Ay tani kon medyo ligwato naman tani ang patakaran sa Corazon Locsin no. Aben bisan isa na lang blang makabantay sa pasyente. Imbitahan na gilang naton para blang ang pasyente kung kisa may kinanglanon na may suguon mula sa ila gabantay da. Doga nakumo sa korason ko. Doga sakit ang dughan ko magtulok sa mga tao da sa amon dalo mo ragwaga no. Ang nagahilira lang. Iba nara na sa mga butika nagapulo pa ipling lang kay para makapahuway-huway lang. At hindi ang management sang hospital hindi pwede kasulod to mo. Kung anong kinanglanon sang pasyente mo. Ambot kung ma-update man nilang kinalanon sa mga pasyente. Kita mo na ako pasyente sa Corazon Locsin da. Kaya mo na pag-announce ang bantay sa pasyente. Ikaw mismo hindi ka monitor kung anong dalagan sang sitwasyon ka pasyente mo. Kung paginhawa pa. O nakapaligo na o nakakaon na. Bla. Ang tani kung maligwa tani ang kuano. Ang patakaran sa Corazon Locsin no. Aliabi ara sa chief of hospital mo. Mga doktor ang nurses da atinding physician dati. Kasunod mo lang sa kung ano ang mando sang chief of hospital. Siya man ang mga security guard na tonda. Duyag man nila pasudlod na nagabantay pero may mando ya sa chief of hospital nga wala sa may makasulod. Sa kutob may nagabantay nga pasyente. Patawag na sila kung may kinalanon ng pasyente. Budlay-budlay gidya no. So, nakumo sang dughan ko maglantaw ko sa may mga edad na mga senior citizens. Okay na ako mahubin-hubin ka pa. Kung ano may edad nga na bla, ako sa mga sitwasyon mo ba? Kaya ka sa riwaol. At paano pa na matagaan sang pagtamod sang management sang Corazon Locsin na Tilibano Memorial Regional Hospital in the spirit of Christmas na nga in the spirit of December. Dr. Drilon hindi na pwede maligwat ang aton nga patakaran na sa kada pasyente may isa lang mabantay na mag-asikaso sang immediate kinanglanon sang pasyente. Pero pasyente mo da karon niya bikwan paralatiko kaagi-stroke. Kailangan lang mo na siya mahulag sa kagulingon niya. Sa pagpapangihi kapag pamuhi niya, kinananon nga may nag-assess gina sa iya, hindi man tanan nga oras. Nakabantay ng mga nurses natin kang doktor on duty, kiti sa kadamo-damo man sa pasyente sa Corazon Locsin. Namak mo na nga pilitin siya ka mga pasyente, no? Mga nagabantay di sagwa ko sigurado ya ang kabalaka sa ila pasyente ara ginaya unay gabay pa by end of December 2021 may mga pulo pa ni bag-o nga pagligwat sa patakaran sa sulod sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ilabi na sa mga nagabantay sang pasyente. Maluoy kita tao man asla. Siling ko lang kung ibalik ko sa inyo ang sitwasyon subong sa mga tao ang arat na makita mo sagwa sa mga nagabantay sang pasyente. Di halimbawa tang matabong nabi sa imo. Ano manayhan ang masiling ang mahambal mo muna bla? Muna ang pinakasubo kag pinakasakit gid sa tanan.
kiti amo na siling ko. Huwag ta mahimo kay patakaran niya sang management ka Corazon Locsin. Kung si vendor pa, si Nong Benduran, niya may gabi, mayo man na kung may hospital lang kawalingon ang Bacolod, pre. At mo ni guro ang butcheringon ang hospital nga patukod sang congressman sang Long District sang Bacolod. Nakabulig-buligid. Galing, hindi mo man na matalatapan man tanan kati. Ay kung Bacolod tara pasyente ti halo-halo man. Outside Bacolod ti. Sigurado ako hindi man lang Bacolodño sa makabenepisyo sang hospital nga ipatukod sa ato kundi mga taga Negros man di outside Bacolod. Laing ijabat sagon mo. Kaya nanti sa timang saka daw may pasyente nga I think way siya may nagabantay o kaagi bala stroke to mo kahapon ni siya gindalada ini nga gabi o patay siya hindi pa balo na lang nagabantay sa sagwa ang pasyente patay na tiyamak mo na kasi may pamilin-bilin ba itong napatay ito sa ginabugtuan ka Orangos nablaw kabay pa na ligwat na mga patakaran dira sa sulod sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa mga nagabantay dira sa pasyente. Tagaan taman sila bi gamay lang nga konswilo bi para lang may magbantay sila sa nga pasyente. Ay ho. Sige. Siling ni Miss Ibuni Butcher sa Germany. Ginatamya lang ni Miss Ibuni Butcher sa Germany ang pamilya idra sa may morsya. Siling ni Ibuni Butcher, Mr. Drilon sa diin ang balatsagon mo sa mga pobre pariyo sa amon tig-a kagid balatsagon. Kabay pa nga may kaluoy ka pa nga nabilin. Gani siling ko bla. Siliman ni Maria Victorina de la Cruz Estebao. Good evening, Sir Eric. Nagapati ka nagalantaw kami live subong pag-greet de la Cruz kag Esteba family. Especially sa kay Paul, Tongtong ka kay Bikbik. Ati sige. Si Madam Pretty kag Toto John Mahilom, kapaurok-urok na. Sila ni Elvin, Tomakin, Brosi, Iscorb, sa si Palay. Kag sa Oman, araman si Hale, Javier. Ga porok-urok man kamati sa Action Night Patrol. Kinatamyaw taman dira ang mapisan nga mga krusang basro. Ang mga mapisan nga krusang basro. Kinatamyaw kamo ni Juliet Sierra, frontliner. Good evening, idol. Pa-shout out. Okay. Si Ali Punisaw. Ali Punisaw, abi IPM di sa ako, ang exact name mo gid. Sigurado ko ginrambol mo gid ngalan mo. Ano pa nga, kung nga basa, rambol man o, Ali Punisaw. Kung magpatamya, kung mabala, kung kompletohon yung lang ngalan nyo, hindi nyo na pag suli-suli. Apa kayo nga, kung isang basag, suli-suli man. Ayos. Sige, Action Radio Philippine Standard Time. Last 19 na. Check tayo nga ito sa mga patrol to. Antes sa report, gigan sa ito sa mga correspondent. Balon na sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa observation report ni Action Jan Diaz sa Webes na ito sa mga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action Jan Diaz, ang tao nga maripayon, subong adlaw. Jan? Salamat, Gis! Sa bugay nimo. Magandang gabi, Action Eric. May gabi sa tuntunan nga mga ka-action. Do mayo sa aton kagabi yun, now? Dumagi diyang adlaw mo, subong. Nga? Subong, magi diyang adlaw mo. Mayo nga. Kompleto. Sobra pa sa mayo. Gani, sakto na. Sobra pa sa mayo. Sakto na. Oo. Birahan pa rin. Amo.
Pinalalandan kami nuto sa nabili, no? Oo. Maayong gabi sa ton mga kakson, nagpita kami alato kami din sa Makap 7, kay abi ko maabtan rin namon si Police Captain Oliver Bonilla, ganay ko, kay tinagalibot sa kalagasent man eh. Oo. May mga checkpoint kita kung gabi, ilabi na nga may mga aktibidad sila kay naging patigayon, ang pulisan nagsunerek, no? Ay, So, ang mga hepe kay nasa mga banwa kag surado nagtrelipon gito kay nasa Maynopo. Miano aw? Kita, ado may bisita sila, si, Blamico, Bla Cesar Montano. Ah. Do, may mga advokasya sila sa kapulisan. Oo. Ga bulig-bulig sa Bisobong tumayara sila sang gina-promote actionary advocacy. At nagbisita sa ginasnopo. Anong plano sa Taranto kabuhi, ng mga, Anong plano sa kabuhi ni Cesar? ang i-advokasya, bla nila, parte na sa mga pangamuyo, no? Hindi pa ba itlabot sila o sa plano? Why siya plano, Kay kung may plano, to sa hindi matuguro magkadto sila. Bagay, ito yung pulis ng political and partisan mo. Oo, lapit na dahil eleksyon. Okay, kay actually nakapit man sila sa BCPO. Oo. And then after to nagpanokpo sila actionary ka. Dito panyapon to yan, no? Okay. Galing kiti nakitaan ko gito kay na si Police Colonel soon to be Brigadier General Henry Binyas. Ato to sa? Ato to sa balya regarding ko da kay actionary, ari lang ko di sa nokpo. Daw day po Bisayas sa subumbla mo. Oo, ika-4th rank na sa Sunday po actionary ka. About mayo na pang general na nga posisyon. Oo, balya away. Pila na lang? One step away na lang ko, no? One step away, Brigadier General na. Brigadier General na One sa, star no? sa Abaga. Oo, gani. Gilapit na lang, may dugang naman din nga star sa iyang baga. Tamo gani. Oo, tika, kami ko yung number na regards sa kay Akson Eric magbanwa, hindi na sumamangko. Ang balala sa kung hindi ka na mamangkot, kung why kita da. Doon lang ko, no? Katie, ang bako gitu ya, bagsitayo naman, sir. Oh. Ari ka, tiway kita da. Ang balamba naman din ng mga mangkot, tiway kita da. Doon lang. Mga gabi na kay Colonel Henry Binyas, no, sa Daipo, Visayas, kaya sa tukinan tiglawas, actually, tambong sa aktibidad, no? And una ko gitong kakikita, pag-abot nokpo si Police Major Wilfredo Binoman, sa Valladolid PNP, kita, kikimandugina, doon kamayot sa ilang mga Porbada, bakita ko mo ng amigo mo kay na Sir Barnizo, ato to kay na. Si Lieutenant Colonel Nasser kinato do ato mo to sa picture kina. Ato madula sa kan ha? Oo. Ato to tanan Tanan nga mga hepe, team leader, banwa kag syudad, mga units, mga platoon. Ato to gani si Lieutenant Colonel Borromeo. No, kita ko man sila kay na sa ginagtambong sa mga activities dito sa area sa nga Nokpo, no? Karon na gabi, ari na kami diri. Why to kapit si Sir Dan Atayde? Ah? Why to kapit si Sir Dan Atayde sa Ay, sir, na tayo. Dito sa ako, guro pang barangay, libot, ya. Libot. Sa ati ga double time yung subong si Sir Dan Atayde subong? Oo, double time na siya. Kasi magpakilala mong, no? Pisan mga tao, no? Pisan? Iti, independent sa dapat papili, congressman mo. Oo, pisan, naksunirek. Tiyan mo na nga sige, libot, ya. Oo. Kamulo ka, budlay man na ginapanglibutan niya, kaya kakaralabot sa bukid to. Mag mo na nga sila niya, way ko katuan ko, abi ko, isa lang ang activities, gali tayo, damo-damo activities, gali. Oo, bayo, pero mo kumumo. Oo. Dahil ka katulog-tulog sila, gali, kay lawig sa activities sila, damo-damo pa. Oo. Teka, gali, kati, lano yung maglibot, kati, bago sa danya ngalan mo. Oo, bago nga ngalan, ikinanda niya magpakilala man, no? Sino mga nagapapili, di ka double time, especialmente mga dependent la. Oo, sila na. Mga dependent candidates, ati. Alliance nila sa mga dependents. Para sa nilang arti, papisan-pisan mo lang na mo. Tinanglan kinanila yung nga mag-double time. Kaya di budlay man ka dependent ka kay ikaw lang yung solo, galakat mong. Gani man. Kung sa partido, kaya pwede ito yung ikaw itiglawas mo itong iba ni mga upod, balos-balos ka mo kung dependent ka, solo giniya butong imubra, right? Correct. Ilagi na ginapisan na ginarila. Kung hindi ka magpakita kapisan mo, dito hindi, mamalaguro pag tulukon ka sang insakto sang mga tao,
Ay, na kung dependent ka, ginapalapitan ka, pero kung dependent ka na daw ay kaginasapakin, na ako ginang problema. Kagway labo, sila kung di kakilala, kaya na ano, mo niya magpapakilala sa tao, kapag kanto personal. Mo ginang obrahon mo, no? Mo na ni Danatay, di daw, kanto siya sa mga barangay, nag-presentar sa kagulingo niya. Gani din sa nagkalabot, dili lang ilan, Granada. Kaya si, ang kontra, yaman nga si Congressman Greg sa taya, ti kilala naman niya mo. Mo na basta kung baguanon ka, like siya kay Sir Dana tayo, hindi kasi ilalambi yung aksyon ni Rek, no? Kasi sila nga mga dependent nga mga posisyon sa lalaki nga partido, gakuan man ka panikasog man mo. Oo, kaya lapit na daan, di sa mga baga pinapakabulan, lapit na lang niya. Oo. Pagtapak January, magkagan mo, gulpi lang, eleksyon na naman dayon. Ang iba nga ni kampanya ni kung pwede pala magambas na buwas, eleksyon na, para tapos daw. Kaya para balaan pa din na, no? Anyways, karoon na, ibo katahom sa disenyo sa Panasatic Solutions de sa may tubang high street. Okay. May dako-dako naman din sila nga parol nga ginimo nila ya alakis mas light siya. Way niya struktura. Hindi na mga lamon sa palibot, yung pangtungtungan rin nila Christmas light, katahom. Kaya nagabanaag ang kapution, sining ila building diri, kung maglaway ka sa Conferential Road. Sa tabok mong high street, may pula ka green man digto, na mga disenyo sa mga Christmas trees, o kung sabi sa mga kahoy dira, nga gipabutan nila sa bulak, aksyonereka, o kung sa palamuti, mga disenyo, mga Christmas lights, para makadugang-dugang man, mabatsagan mo na gid yung Pasko, na gid sa Bacolod, kaya kadamo-damo na gid sa mga Christmas lights, Christmas tree, may mga Christmas kung sa na lang, kung di ka magkadto, may nag-igpat-igpat, pati mga, sa mga salakyan, damo, gid subo makita ka, no? Sa mga dalanon. Pero ang iba na ito nga ginasigahon, inimadalag ko nga may establishment, do in so far, do wala pa. Ang SM, yara na eh. SM, damo na sila design. Ang 888, yara man diyan po ng 888. Ang ilang bilendra, yara naman. Basta buwas black 8, pang kwanta na litrato, mga mall naman nato na ipakita sa ito mga kakson para na mabaluan nga mga malls makulod. Ginapabatsag na gid sa mga nagkapanglibo. Lagaw nga Pasko ang Pasko na gid, no? Sa Jinji gani, gigpatigpat na to sa mga mall pa yan. Ay, kalain. Pero tidra sa Ayala, ang sa Ayala naman daya gulat tutla, no? Gulat na simpo. Amo la ko dere simpo kung sano magida mo damo. Ano kay sa Lunes pamanabing Provincial Capital Lagon? Lunes pag-ibang labuksan. Lunes buksan ang Lagon, ma-lights on sila. Okay. Tapos Open birthday sa- ni Gov na. Open, dugan sa birthday ni Gobili ang lights on nila. Oo. Tapos open sa public daw, limitado lang. Ang lights on. Oo. Ati likely na magprograma dahil sila limitado man ang opisyalis kag mga empleyado. Kagway labot sila siguro damo-damo kami hindi ba mamibita na basta mga amo na nga opening na sang lights na damo kami tambo na pro. Daso nga Kagabi daw ito na na sila ito nga milk bilog to. Daso nga daw na guro ti medyo limitado na nay kiti medyo long stricto na sa Capitol mo Laguna. Gani, pero ang galibot direction eh, restricto gid man ka magagulagaw ka lang. Kaya ti bawal may mga restrictions dira. Pero do basis Lunes kung si Gov liwa, kaya most likely sa akong ginamatuon, kaya hindi mo na guro pwede mag-lights on temprano, no? Dapat gadulog mag-lights on, kaya sa ako ginamatuon sa Lunes. Ginabantay ako na daan mo ko to, siguro ba ako na matabok, kaya total alert level 2 naman kita. Base bla may pagligwalan na grugagmay. Para na, doon man samtanan, ang mga disenyo dala nila ngay pamutang. Hindi po tayo mula dyan, basta taga-aman nila liguan tao, kag makasulod, kag makapulo pa picture, daso nga mga gabi. Oo, damo nang aton maguton sa iya. Hopefully, base pa lang may mga changes, kaya medyo sekto, gimana subong. Pero base pa lang kung mag-lights on na sila, maayo na action direct ang ilang kahintangan, bra, no? Kagi pasugtan na nila, lang may nagalusot, o kung pwede ka pulo pa picture. Doon pulo pa rin, bala diri sa NGC, kundra sa may area sa 17, Tigated Lacson Street, para at least makita man nila may mga pagbago naman ako sa mga protocol, no? Gani. Ato bang nga isang stasyon ni Police Major Richie Guheo, katahom sa Christmas radio? Sa Police Station 4? Police Station, yan yung kabalangay, no? Pero hindi man sa mabuterde, kan iya din nga kahoy, ginpamutangan niya man sa mga Christmas lights, oh? Amalia, para may background nga mayo-mayo,
lalabot diri sa Christmas tree diri sa may entrada diri sa ilang barangay. Oo. Ang likod butangan taman sang disenyo para do kung magpulo picture sila dala sa kating likod sang backup for, no? Na. Nga mo nang ibutangan niya sang maayo nga kasanag. Maayong gabi lang sa totalan nga mga ka-aksyon kay kay Kapitan Ricky Mijares nagmunot sa ng ligada. Oo. Ay pamiyamon to lang si Kapitan Ricky Mijares. Sikap, huwag kita da. Ha? Huwag kita da. Sa dasunod lang ko na. Oo, Pasko. Sigurado, no? Siguro duwa, Kap. Sigurado, na yung Kap kay ti Kabalo Kerman. Hindi po sigurado, gabi-gabi yun, gabi na mo. Masiling si Kap nga mga duwa siya doon kay sigurista, oh. Hindi na nila pagbalong dumon sigurista. Oo. Kay Pasko Subong, Oh. Disyembre nga daan, Correct. expected na automatic na kumbaga. Di ba? Automatic na yan, no? Oy, may gabi kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Kara siya. Oo, dumayo pa nagtag ito sa mga bulig sa mga nagakinangla, no? Tuod no mga jeepney driver kada labar as Cordoba kada pa nakaan yung to plastic bugas to. Anong food packs na siya? Food packs. Oo, alin pa na pandemya nga panagtag Diaz. So, subong sige panagtag ni Kagawad Diaz, da? Temprano pamamasko ni kagawad sa mga driver sa PUG ba? Actually, hindi lang tayo dira, doon labot sa ibang lugar. Mansilingan, Vista Alegre. Oo. Nagtag doon sa mga makita niyo bala sa Dalanon. Oo. Kita niyo nga daw kinanglanon, gitsang bulay, ginapang duhula yan sa mga food packs. So, birthday ba ng libot ni Kagawad Jonathan Diaz, no? Pisan man no sunod-sunod man kay Kapitan Madilim Diaz kagay Ay, hindi ginaglayo kay Kap Mads, Oh. Do sila gid. Gani. Pero ti aragid ya ang bulig man ni Sir Jonathan Diaz Senior, no? Ara gid. Do kuha ginila tanan ng gimpang tudlo ni Kap Mads. Mo. May gabi doon sa tutulan nga makakson. Sige, ito lang biyo. Atong dala noon sa mga gabi, medyo maturutaway. Naging manakson na Eric. Ang subo-subo lang di kay Team Accidente. Sini nga gabi, pero wala kay Tiwala sa may taman. Digto, duwag-dubli lang aksidente sa lang kalugar. Grabe, no? At serious ang bangga-aning, barangay Panong ko, isunod sang Bacolod. Aman ako ng salakyan mo, hindi kondisyon, hindi mo gid pagpiliton, pagdadalagan, kay kadelikado sang sitwasyon, no? Amo. So dapat, actually, Rick, magid, i-plastaron magid sang gusto. Para hindi ka mabudlayan, bla. Kag hindi magtugas sa sa Dalanon. Karon na, update report ni Tali sa nagluntad nga bypass operation gingkasan na naman sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit diri sa area sa Barangay Singkang Airport. Sunod sa Bacolod mag-aksyon, pantayan diri sa Gapon sa Tubaga pangalagad. Live report sa sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod, rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz nga nagasaling sa totolang nga makaaksyon sa rin nga bahayin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Jan Diaz sa sitwasyon sa Bacolod. Balikan tala karon sa Aksyon Jan. Detalye sa ning bypass operation. Naging patigayon naman liwat diri sa syudad sang Bacolod. Ginatamya talang dira hapir sining sa kay Police Corporal Aliponso kay Patrolman Gayanilo. Para sila gilid na ka-duty sa New Government Center. Aga may kumpak na dagli sa kwan. May kumpak na sa likod sa NGC mo. Harak gilid nga aton nga mga idol ng mga puliso. Si Police Corporal Aliponso kag si Patrolman Gayanilo. Ginatamya taman dira ang ginatamya to dira sa ang kwan, ang Patdan Boys, si Alan Navales kag si John Cordoba. Sa siyudad sa Kabangkalan, no? Kapaurok-urok yung si John Cordoba. Sa Kabangkalan kag si Alan Navales, mga Patdan Boys ini. Ga kwan gid. Kapaurok-urok in sila pamati. Diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Sa inyo dira nga paurok-urok pamati, no? Kag ginatamyo taman dira si Primo ta Father Archie Magbanwa, no? Kay Father Archie Magbanwa da may gabigid kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, kay Narisa Ruiz Ilarida, si Jessa Sarumines. Ginatamyo yan ang pamilya dira sa Barangay Kudkod, San Carlos City. Alin na kay Jessa Sarumines,
Si Emma Alcuela Kermstorm sa Sweden, Araman. Kinatime taman dira sa Arizona, USA. Si Mr. B-Boy Vilasor, Star Mayo, Kagdok Mayo, Matt Mayo, sa kay Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, Raymar Suato, Imperial, Alma Oligon. Nagpamilya ko dira sa Barangay DS, ako sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Alin na kay Kwan, kay Jinky Jalagdon. Baw si Kagawad Glenn Burgos sa Barangay Panukoy ka monitor no. Dani Kagawad Peter Maymay Noble. Si Saint Rose Aspan Kanoy, ginatami lang mga Aspan kag Kanoy family. Nagapaurok-urok gid pamati no. Si Ma Victorina de la Cruz Esteba, si Migoko Ronnie Gordon, baw nagapaurok-urok man. Good morning dira kay Star Mayo ha. Good morning dira kay Star Mayo from snowy Minnesota State. Wow, pretty. Paurok-urok man. Salamat kita. Sige, check na mga report na gikas sa mga correspondent. Una akong report ni Aksyon Roger Gotti ba? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi at iskarin. Yes, action na rin ka magabisat sa mga kaksyon sa aton silang sinerek mga balita gikan diri surat sang Cadiz naganubo ang amon diri pagid nga mga positive cases ang active nga kaso na sinerek yara na lang sa 11 matapos nga actually na pulo nito tani galing kay may nagsulod naman nga tatlo nga nagpositive pero may duwa man nga naka-recover. Amon di sa Bacolod walo naman na nga. Baw, di mayo pa gani no kay walo na lang niya Bacolod pa pero kung lataw ng sinerek sa data naman kundi ang target population get sa kabilugan sang barangay o kung siyang syudad sa Cadiz sa 22 ka mga barangay nga dapat mabakunahan is 161,562. Second target doon ginabi sang gobyerno ang 70% para sa herd immunity silang lano ng bakunahan na 113,000 kag 93 ka mga tao. Kaya ang first dose subong as of December 8 kahapon ang first dose is na 75,553 kag ang complete vaccinated na 37,761. Ikon bonus na nandiyo pa sa muna ETF na sa 66.80% ang nabakunahan sa target. Mag 66.80% but silingon nga may 3.20% na lang aksionerek nga kinanglangan para malambot ang health immunity diri sa syudad ng Cadiz. Okay. So, gamay na lang katama ang aksionerek kung tanay pero kaya target kaya according sa kay Mayor Bading Escalante nga imuon gid aksionerek nga 100% ang bakunahan. So, but silingon nga kung 100% kaya kinanglan pa kami sa mga 33.3%. Okay. Agot na mahimo nga 100%. So, pero gamay na lang ang amon diri nga kinanglanon ginaksionerek para nga makaangko na sang ginatawag nga herd immunity. Kasi may palabuton pa man aksionerek nga nga vaccination sa December 15 sa December 16. Okay. 15. Kaya mo na nga daw ina siya content medyo tawag sini isa naman ka nalantaw nga dako ang contribution naman sa syudad sa Cadiz Accioneric, just like what happened sa first National Vaccination Day na ang Cadiz nagpanguna sa unang adlaw daw nagpanguna to ya ang syudad ng Bago pero sa pangkabilugan
sa bilog na Negros Occidental ang nagpanguna siyudad sa Cadiz na may ara sinerek nga kadamuon sa mga na bakunahan sa COVID-19 diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz at Sineres. So, kilato 26,000 na. Okay. Ang kabilugan. Kung na taon mo, mga 18,000 ang sa bago, Supramo. Tema na, dako nga bulig ini, dako nga contribution sa pumuluyo sa paghimo accelerate nga ang Cadiz, mangin isa na ka hilway sa COVID-19 kung malambot na ang natawag nga herd immunity. Sa ibang panaton nga mga balita, Tibuas, may lights on kami di sa amon Cadiz City Park. What? Yang kay galing kay virtual election record kami ari kami di nga very wide or makilala the wider LED screen ngari di sa may Cadiz City Park. Okay. Pante iko rin ako gimana siya. So, kita mo sa kung ba puli kana ko sa tingko nga nagsalida kay man sila ko dako. Kaya di mo. Oo, pero sa kana ko dako gid kay na ni kala padlapan kita mga screen lang. Pati makatana hindi gaan. Hari di sa may wall sang Monte Tourism Office so bangin sa Cadiz City Park. Kay buwas ang pag-iwaton nga switch on sa mga suga sa bag-o nga na renovate nga naging eco-friendly nga Cadiz City Park buwas ina pati kayo nun pero gusto na ito ni Paimalo nga ang ini accelerate nga switch on o lights on ang matabo virtual para sa mga city official. So makita lang sila sa wide screen dagatanan sila sa seremonya then ang ilang mensahe araman na pwede ka namin isang sound pagsunerek pagtikatag. So dira lang pero ang mga tao pag gusto di sa resala sa Cadiz City Park pagtikutok sa sabaman sa mga manubalot manugbani. Wow. Kadamo lang sa mga street food directionerek nga daw siligator nga sinaka-ulo bantar mas sila sibintahan bago at sinerek kay ang tao nagdugok diri taga Cadiz City Park. Mga pa na buwas, pero ang mga city official like Mayor sa Barbaring Escalante, Vice Mayor Lila Dukulungon, ang mga taga-membros sa Guna Panlunsod, ate ara lang sila sa ila, sila kundiin man na sila sa pisina kung overtime sila, sa ila balay kung ara sila balay, nga may signal, kag baga, gamit sa ila sila laptop, pagamit sa gadget, para nga magkuha sila makita yung suran lang, kag ila sila yung mga mensahe, sa widescreen action erect. Pero mga tao, face-to-face kijay, dire sa may Cadiz City Park was not loud. Lights on ceremony. Sa update na ito ng action erect, sining Bantay Bukid, nga si Nomar Ian Berto, wala pa gid ma-file ang kaso. Kaya na, tungod kay ang ginikanan sang tong isa katuig kag napulo ka bulan ng bata nga patay bagod sang stray bullet, wala mag-appear kay na sa Women's and Children Protection Desk. So, wala ma-file kag pero pa sa kay Police Lieutenant Colonel Russell Jar as per text message niya iyagin padala sa aton nga tibuas kay ilan na nasigilano na sang iya sini Women's and Children Protection Desk sa WCPD nga kinanglan sila buwas mag-appear sa abahin sa Cadiz City PNP agon nga mapasaka ang kaso kahit natigayo naman kay na ang extrajudicial surveillance sa presensya sa abogado sa sining Bantay Bukid nga si
Nomar Berto. Mm. So, buwas pa, ma-file ang kasong reckless imprudence resulting sa homicide. Si Mayor sa Badamaring Escalante nagmando ginaksunerik nga ipasaka ginang kaso kay ang mga batay bukid wala gid man sila ginapanugbutan nga mag-bit ng armas o galing siya tiyabot nga sa kamahilig siniya sang isa nga ini at sa iya pagig kamahilig sa sining armas lothang ay daw naman manulan pa siya ka nagpinulupok pa. Amo ang nagresulta sa kamatayan. Okay, balikan ta si Action Roger Gutib. So wala man dayon kay na pag-file ng kaso sa tong bantay bukid bilang aksidente nga nagaluthang sa katuig masobra nga bata nga nagresulta sa kamatayan. Pero buwas ang assurance ni Lieutenant Colonel Diciar nga buwas i-file nilang kaso kay do medyo hindi kay available ang iloy sang bata. Action Roger, please come back. Yes, sa muna si Eric no kasi kay na ang ginikanan wala kay na sila nag-appear sa Women's and Children Protection Desk kasi kung ang WCP dinriya sa may syudad sa Cali si Reading Reed naman niya Eric kung parte sa pag-file sa kaso kay man mismo ang alkalde ng syudad nagamando yung pasakaan gising forest ranger nga si Noar Ayan Berto tapos nga tinapatay gini ang bata ang biktima sa iya sinipag sa kable. Naging klaro, player ba? Kasi wala man sa mga bantay bukid yung panugutan niya magbitbit ang armas lotang. Ang mga pati ang mga katapo diri sang amon nga City Environment and Natural Resources Coordinator sa may syudad sang Cadiz yin naman sang amon diri nga dekan sa mga city official action regarding sa sining issue sa bantay bukid. So, mula ang atong data dari sa atong diri nga pagtutok sa mga balita dari sa may syudad sa Cali. Kaya wala man subong nga nagatupa ang ulan. Unlike sa kagabi nga perte, ang pagtupa sa ulan tanaya mag-aga. Kinatamyan sa Tiapo na si Total Big Boy Hinulan si mami niya kasi Lord Bambo po Hinulan nga nagabamate kita tontag sa kagabi sa pagdala natin sa programa pag tulong natin sa balita sa pro nagnatamyaw sa manda si Migo Nonoy Manggubat nga nagabamate sinundol po manigos sa aton man nga ginatamyaw sa nga may man nga pagbamatay nga pagpaurok-urok karon nga gabi action si Fiscal Benjamin Maido Richard nga Fiscal Victoria kag si Ma'am Linian Maido kag salamat man gali sa natapos strategic planning sang parol and probation kay na dito sa Rescue Aluyan sa lugar to ni Kapitan Joversa Javier sa barangay Kaduhaan Action sa kay Kapadil Diaz may gabi man ni Sir Jonathan Diaz sa mga kay kagawad Jonathan Diaz kinagabamati sa aton karon nga may kisotro Joel kagilibasan ko nga nagapaurok-urok man action Erika. Report ikan diri sa syudad sang Cadiz para sa aton sa mga action sa diin man kamo sa Pinas lamuton sa kamon kakag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Kita po na sa action. Action Roger Gutib report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. Salamat gid Action Roger Gutib live report gikan sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay City Correction. Nagabi dira sa kay Juan Tawo, sa kay Mary Ancho ausente da sa airport sa division may gabigid. Hoy ang among presidente sang Bacolod Eagles Club si El Presidente Ayan Galimba, si RTG ga monitor gali akon idol nga presidente sang Bacolod Eagles Club si
el Presidente Ayan Galimba. Ay, puwerte. Kapaurok-urok kapag sir. Muni oras. Tamyata lang dira, happy listening lang kay Judith Aurelio, kay retired police Miguel Aurelio sa Phase 5, barangay Dumanan, kapaurok-urokin sila ho. Ara man ka pamati sa aton si Lito Tagalog, si Manang Bet Tagalog, si Juby Tagalog. Happy birthday kay Tibor Subong. Upod sila. Karel Laming Kukik Kagnador sa Sumag. Rin na kay Toto J-Boy Okon Victor Tagalog. Sige. Simon Lorenza Villarias. Asawa ko si May, pamilya Dilocario, at pamilya Dalpatan, at pamilya Labiana, kapaurok-urok gida. Siling ni Simon Lorenz Villarias. Ano ni Kwan? Ni retired police Benedicto Villarias. Si Lilian Lamis dara ano kapaurok-urok gid. Si Nonoy, ako si Nini Nolias. Kamusta dira si Inday Catherine Nolias da? Si Rosel Gomez da, may gabigit. Kay Clinton Palmada. Wow, paurok-urok pa si Clinton Palmao. Si Papa ko Bingbing. Jory ni Pomoseno, Renol Gallego. Tamya ko lang si Ramel Himotia, suod ko nga biyan. Migo ko ba, ara galida. Gapaurok-urok pa mati Sige salamat kita sa inyo sa nga pagpamati Kag pagpaurok-urok. Kay Maninoy Maing, kag kay Maninay Chari Salvacion da sa Carlota gapaurok-urok man. Ari ba ng balos ka report ni Action Arloticar? Kailangan lang signal ni Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa municipalay ga monitor man sa ato no. Ari sa Action Arloticar, Action Arlo may gabi please kami. Aksyon Eric, kaina sang aga ang mga katapo sang Victoria's PNP ang nagpatigayon sa nila sining outreach program sa may barangay 8 siyudad sang Victorias. Suno sa ginpahayag ni Police Executive Master Sergeant Antoinette Lorais sang Police Community Relations sang Victoria City Police Station nga ini sila ang naghatag sang feeding program sa ukon feeding sa mga kabataan sa nasambit nga lugar. Lakip naman nga nakabaton Aksyon Eric sang bulig amo ang mga pumuluyo pinaagi sa mga food packs nga ginpanghatag sang mga kapulisan apang ang mga bulong ang ginhold anay sa makatapos sang kapulisan ipanagtag bangod nga wala sang doktor nga magahatag sa insakto nga preskripsyon sa tagsa ka mga tao nga benepisyaryo sini. Kapin sa 100 ka mga recipient ang ginlauman nga nakaabil sang nahinambitan nga bulig sang PNP Victorias pinaagi man sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpos, ang Chief of Police sang Victoria City Police Station, kag sa pagsuporta man sang local government unit sa siyudad sang Victorias pinaagi sa kay Mayor Wantan Palangka. Samtang ginpahayag padugang ni Police Executive Master Sergeant Anthony Lorais Action Eric nga ini sila hindi gid makalikaw sang kakulang kung kaisa sang pundo o kon budget bangod sang dako nga numero sa mga recipient nga nagapangayo sang bulig sa ila. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon radyo. Daghang salamat gid Action Arloticar, magabalik ang inyo sining palatuntunan when we come back. Balik ang report ni Aksyon na Jan Diaz pagkatapos lang sa kato importante nga mga pahibalo. Aksyon Radio.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pagkadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Ti alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Kagdahil na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
nga namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Balagad Mga Kapidira sa kay Tatay Adol kag Nanay Milagros, Amela Angel Faith, Jumel, Family Ganza, sa Camili, Barangay Cubay, La Carlota, si Terena kay Hel Javier,
Kay Kuya Doc G. Logo. Mayang gabi igid ha. Kay Kuya Doc G. Logo. Kay Rinor Gallego. Mayang gabi dira noted ang imo nga info ano. Joel Delfin. Tamyaw lang si Nahom Gallego. Si Josh Babes. Happy birthday kuno kay Reynaldo Campaner. Boyles Reynaldo. Dira sa may Smith Street. Dood yung amigo si Ramil Himotea. Ginatamyaw ka ni Rinor Gallego. Balikan sa Action John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, sa balikan report, please come back. Isa ka lalaki aksyon na rin kinadakpan sa kapulisan, yung binasa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, sila ba iba sa operation niya ginka sa sininga gabi, sa area doon sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, sa Bacolod. Hindi nadakpan ang kilala kay Ernesto Cardenas, 41 anyos, action na sunod diri kay Police Lieutenant Jovin Mugato, ang team leader sa CDU. Wala na nila ka adlaw gina-monitor yung subject ng bypass operation. Kaya nakuhaan si Cardenas ang 8 kasasay sa illegal nga droga nga ginabrabanta nagabugat sang 28 gramos kag nagabalor sa 190,000 pesos. Kung consider natin din siya nga SLI, no, ay actually first time man yung dakop ay according sa iya wala man sa agi dakop, wala man ni sa aton nga watch list. Okay. Pero sunod sa aton mga nabaton nga report na nagabaligya sa dire nagkanda kita sang monitoring, surveillance almost 6 to 8 days para ma-validate ang ginaaboy sa atin yung mga information. Nagkanda kita sa bypass subong positibang resulta. Pero aksyon na Eric na batian si Police Lieutenant Jovin Mugato, ang team leader sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasiling sa tutaran nga mga ka-aksyon sa din ka mga bahayin sa Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat kit Patrol 2, Doriabet kabugusan ka pagpalagad sa Action Night Patrol, Webes edisyon balik ilibuas Biyernes. Aton sini nga mga patrol la unit reporters in action. Nga nagpalagad karong gabi Action Roger Gutiv, Action Arlo Ticar, Action John Diaz. Back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bugina sa Patrol 2, News Center Action ng Defensor Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Back Up Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Toto Rejan Tan Villalon, harap pa siya oh. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok sila sang bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, sala sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Just Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis pagtulog, magpangamuyo, siya papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Akwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa diig ka mga bayan sa Pinas na buton ka sa aming balita serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.